number 6, mga naga-idas nga salakyan nga nagapark sa North Capitol Road sa kilid sang Ayala Malls Capitol Central ang ginpang clamp kag ginpang tow. Nahawanan na sa to iningadanan kag liwat nga ginbalikan sang bitaw kaina. Ma-report si Romeo Subaldo. Basta gani makakita ka sang sini nga signage sa higad sang dalan, hindi na da magparking. Basi pagbalik mo, wala nang imo salakyan o kun motorsiklo. Parehas na lamang sinatabo kay na sang aga sa North Capitol Road sa kilid sang Ayala Malls Capitol Central. Nalabyan sang striker team sa Bacolod Traffic Authority Office o kun bitaw nga nagaidas ang mga nagaparking nga mga motor kag salakyan sa higad sang dalan bisan pa may duha na ka mga signages sa abo nga dalan nga may nabutang nga no parking. Sa tabok sini, may parkingan man sa mga motorsiklo kag sa piyak nga side kag sa ibabaw sang mall, may parkingan naman sa mga salakyan. Ginpang isa-isa clamp ang mga motor kag ang mga salakyan. Ang iban nga mga motorcycle owners nakahingagaw pa antes nag-inabot ini mga towing trucks sa Metro Towing Services. Ginpang isa-isa karga ang mga motor. Ang mga salakyan naman nga nagclamp, ginpang isa-isa man guyod. Ginbalik-balikan lang sa towing truck ang iban pagid nga mga salakyan nga nagclamp. Sunod sa traffic enforcer nga si Robert Valencia, kung peak hours, masako ang ini nga dalan. Gani dapat nga hawanan. Sa tuanay, nahawanan na ini nila, pero balik na naman ang illegal parking gani ginbalikan na maliwat sang bitaw. Ang lakto na mabuslog na pag-open na kaya may nagaliko sa Katuslaw, may nagaliko halin sa Lacson, going na din iba ng ibang dito. Damlag pa, gisiling na ni Patrick Lacson ng OIC sang bitaw nga citywide na ang towing kag clamping. Ginapang una ang mga areas ka may mga signages nga no parking pero ginaparkingan sa gihapon sa mga motorista. Humalin sang insuguran ang towing kag clamping tubtob sang November 13, 498 na tanan ani kadadakpan nga ging clamp kag tow sa Bacolod City.